Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. This time check is Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 4:50. Sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang ato sining nga mga kaaksyon tagpanamati sa tabok sang kadagatan, ang isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa Kutob, Malabutan sa aton sini broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation Kong Hei Pachoy sa aton nga mga Filipino-Chinese businessmen. Pet sa 12, nagapabilin kita sa gihapon sa bulan sang Pebrero, Chinese New Year. Untani may mga aktibidades sa amon nga sahi sa okasyon sa syudad sa Bacolod apang tungod sang pandemic. Kansilado ang mga aktibidades sa Chinese New Year. At rin nagasentro sa dalan sang Lacson. Ang inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa liwat naman nila sila kapagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga report
sa tagsa nila sini ka mga areas of assignment. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una, ninyo dire mabatian sa pagpangalagad inyo palatuntunan. Action report, afternoon edition, Biyernes nga presentation. Opdan kita sa aton sini nga mga technical partner diri sa Studio A, si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert, Action JM Baikin. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad Sangbago, Broadcast Engineer, Chief Engineer, Noel Pinyalan. Sa kinandan ang inyo, sinilagad ang korman sa siringa palatuntunan. Every Friday, Action Report, Afternoon Edition. Sa kala ni Loverboy, Action Marlon Hinebaya. Ang inyo regular ang korman sa siringa palatuntunan. Talos lang kita diri temporaryo. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa nabilin isa ka oras, 7 minutos kapag pangalagad inyo palatuntunan. Timing man karong adlaw Biyernes, way man sa opisina diri sa siyudad sang Bacolod. Salamat gid kay do nangin maayo gihapon ang dalagan sang panahon. Amo ni oras puwerti pa kasakit sang butlak sang adlaw. Way pa nakaos-os ang adlaw para magbulos ang kasisidmon. Karon nga hapon may mga dalan diri sa siyudad sang Bacolod nga masyado kagutok. Tungod nga ang pila naton diri ka mga dalanon, may mga ginabungkal, may ginakuritan, especially dira sa may 9th Street, Lacson, sa tubangan sang food zone, at tubangan sang PNB, lapit dira sa provincial capital. Muna da ang rason kung nga ang medyo may paggutok dira nga porsyon. Way labot man sa mga dalan nga ginbuhuan kaginbayaan. May mga dalan man diri nga nagasuprer karon sang yabok. Kay ang dalan nga ginaagyan sa mga salakyan nga nagakarga sang duta, nagakawigit ang ila sining kaduta sa dalan. Ikon magmala kag maagyan sa salakyan, resulta yabok, perwisyo sa mga motorista. Okay na ako ng salakyan mo sirado, aircon. Kung nagamotor ka, kada pasahero ka, maglabay ka, haklo mo gid ang tanan nga yabok sulod sa buho sang imo ilong. Ano na ko ng ilong mo, dapa, kura pa, kay hindi makadali-dali penetrate ang yabok. Ilabi na gid ko naka-face mask ka. Pero kung ang buho sa ilong mo, may katulan sang karabaw, ubos mo gid, haklo ang yabok. Sutil gini si paring Roger Montalvo mo. Nga sigurado ko kung may Chinese New Year sa Lacson, gaginotok naman dira ang customer sa G&G. Buyong ni pare Roger Montalvo. Mo yung hapon da. Malan da nga pag monitor kag pag pamati. Nano mga bulo balita, kabantayan nyo dugay-dugay, report gikan sa ato sining mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita sa Kapitolyo Provincial. Dalon ni Action Art ay hopon inventory sa kadamuon sa mga Bacolod noon nga magparehistro sa tagsa ka barangay para sa vaccination program, pati gayonon sa masunod nga semana. Ang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Dalon ni Action Art Dinamoso,
government employee arestado matapos nga naka-sideswipe sa isa ka persona kag disgrasya nakuhaan ang mas lutang didto sa Banwasang Toboso. Dalo ni nakaroon nga report kompleto nga detalye with Action Eddie Dabuso. Sa balita nasyonal, pag-abot sang 117,000 ka doses sang Pfizer-BioNTech COVID-19 vaccine matrasar naman. Nga naman. Natabo. Presidente Duterte hingyoon ang panugyan sang doktor para magpapakuna sa tubangan sang publiko. Sa piya kabahin, transparency kag accountability. Ginaparawagan sang grupo sa mga nurses angot sa COVID-19 vaccine. Kag toxicology report ni Christine Dacera case. Wala sa gihapon masumiter sang PNP. What happened? Action Radio Philippines Standard Time alas 4:59 na. Si Jenny o si Sir sa Hong Kong ara na sa Glio. Sa manaplaga monitor sa aton si Ronnie Labrador. Salamat gid. Toto Alex Montesa may hapon gid. Ramos family dira sa Barangay 14. Ginatamyaw lang ni Alfredo Ramos. Tamyaw ko lang si Monsito Verde. Nagamonitor dira sa may Banga Yap Singkang Airport. Alin na kay Toto Jonathan Beya ang panamya. Si Homa Lumina ara nagliwa. Gamonitor na. Si Elizabeth Malaka Gamala check attendance lang. Siling niya Action Eric Arinako. Sa Lamas gid. Sige, ang iban karon naman na. Mayang hapon gali dira sa kay kuano sa kay Tita Sandra Monsito kag Roland. Dira sa Banga Yap Barangay Singkang monitor man sila. Siling ni Toto Jonathan Vea. Sige, paano dira kapag monitor? Unang taray si Action Jan Diaz, i-check taray sila nga paglibot-libot sa syudad sang Bacolod. Sa Biyernes naton sila nga pagpangalagad. Upod ang piloto naton si Action Nino Bugina. Iti wala opisina, may mga dalanon din sa Bacolod nga sadog igatawhaya. Yari ang traffic report, observation report ni Action Jan Diaz sa Patrol 2. Jan, may hapon. Go ahead, Patsoy. Yes, Jan. Likewise. Tengke, Koila, Botseke, Teke. Lo kanta ni Bilamin ya. Sorry, Koila, Botseke, Keke. May mga kodok sa narikag sa totoran nga mga kaakson, buka natin out sa aton kalangitan, sa iman nga panyempo, nami gidan siyempo doon nag-ogyon kita sa selebrasyon, sagdi amo gining kalingawan sa iban aton nga mga kaakson, basta namin gining panyempo, nami man randa di sang iban. Paglapay-labay, namon diri sa Bacolod City Government sa Takayna, and of course, kita naton diri dumatamat, giramong taho, wala labot nga may mga disenyo, kaya paktan mo kodok sa narik, wala nga way trabaho, kag dati holiday, nga daan, damo gini siyempong iban nga para makabulubanding, no? Amo na nandan sa iban action rek dari lang Vicente siyang may allowed nga makatulotambay sila eh. Okay. Grabe sa may provincial capital Lagun, do may masiling mo nga durado man Japon kay may mga policy o protocol man sila Japon action rek nga ginapatuman dira. No? So hindi kita totally nga mo sinabang kahilway ang tanan nga basta gusto dira maglagaw abi, makapagusto sila. May mga policy o protocol gapon ka mga dapat sundon. Isa naguro ka, rason yung nga sa may, damo ka pa mang kot yung nga sa lagundo lang masyado may galagaw. Pero diriya, pagkakay sa aton sa NGC kayo natin, of course, sa gapon, damo pa lagaw, no? Damo, nag-exercise action, Eric, no? Anyways, kung talaga
kung trapiko ang aton pagambalan, sakto ka gitambal mo kay nga light to moderate kid lamang ang traffic situation sa pinakamamayor nga dalanon, except mga ka-aksyon, dito sa area sa Bangga, Cory, Bangga, Mital, na may mga cases gid man nga moderate to heavy to heavy ang traffic situation kung kaisa. Ilabi na mga ka-aksyon kung magsinumbali mga pribado nga salakyan. Basta rush hour na, pagpatagan nila sa 4:30, sa hapon, las 6, las 7, di na matamat na ka-aksyon nagasako ang aton nga palibot. Ilabi na, diri mismo sa area sang Dalan Circumferential Road mga ka-aksyon. Diri sa may Bangga, Cory, sa man nga po, nakabig diri nga light to moderate mga ka-aksyon. Ang sitwasyon kung trapiko ang aton pagambalan. Ang matamat na basagan, ang mabulubugat na trapiko na bina sa mga salakyan nga palusot mga ka-aksyon panorte nga lain sang lugar, kaya diri naglabay sa may Circumferential Road at Tubang sa Bacolod City Government Center. Siguro isa pagdaton sa gyapon nga panomdom sa mga ka-aksyon naton nga kung nagalabay ka mo sa gyapon diri sa may Circumferential Road, may mga alagya ko, may mga dalanon diri nga under construction pa. Although tapos sa gidman, kay man basilo under curing period na ini siya, pero inay lang kay may arada mga traffic barricade digin pamtang ang atong nga mga otoridad. Ini patimaan nga hindi ka na pwede kalabay, no? Or mga ka-aksyon dapat mo nalikawan. May arada man mga may mga signages na nagpabalo sa imo, kinala mo labay sa ning area, hindi ka pwede diri kalusot kay bangod na ka-aksyon mahimo may ara padra sang ginakayo sa gihapon. Pero amo na pakadto ka diri sa Burgos Circumferential Road, do kan usual gani no nga weekdays. Ngati kabalon man kita nga wala dan trabaho diri sa area sang Burgos Circumferential Road sining hapon nakabig lamang diri na light to moderate ang traffic situation mga ka-aksyon. Burgos Circumferential Road may mga traffic enforcers sa gihapon nga naka-on standby. Pakadto dito sa may home site, drabla sa may Bangga, palusot dito sa may Isipria mga ka-aksyon. Sining hapon, light to moderate naman ang traffic situation. Kami wala din kami nakapalakson man kami, Ramos Lakson. Dabi sa Ramos, may gamay dura nga interference sa Kurabi, medyo nagatugas ng trapiko. Ilabi na ako ng imo ruta, link ka sa may Santo Niño stop, paubos ka diri sa may BI sa Kino Drive. Kaya ang one lane dra nakaaksyon, ang isa nabuhusan na pero under curing period pabot sa yung ginapamala pag-iguro sa gusto. Ang isa ka linya pwede na malabyan gali kay miara dilo nga napangbubuan na amat-amat kay tikkoy kayo naman guro ina ko malabyan na ang isa ka linya madras ang dalanon. Pero mangud sila maka-aksyon expectaron nga matrintirin gila mga salakyan nga nagalabay butso nga sinundanay kay one lane na malabyan mong and bangod sinamaan moderate heavy ang traffic situation sa mo mismo nga lugar maka-aksyon diri sa area sang Dalan Ramos Lakson. Other than that, diri San Juan, diri sa may Araneta, hindi kita anto mo sa kaproblemado kung trapiko ato pagkabalan. So, sila mo na gani aksyon na ligwa, ang halos mo dalanon sa palibot sang syudad basta gani wala trabaho, ang mga papubliko nga mga kambuyan, iban nga mga pribado nga basta sa Marisal, mga ka-aksyon, wala sa trabaho, expectaron gina mahiligwa ang dalanon. Pero, dapat inay lang gina nga ito nga ka-aksyon sa pagbiyahe kon pagmaneho sang salakyan. Agad malikawan naton ang aksidente sa dalanon. Diri sa patrol, ginlibot na mo ng mga Chinese temple. Karon na, may pinakita ka mga interviews sa mga staff, volunteer staff, sa mga nagabantay sa mga Chinese temple. Anong sitwasyon sa buong sa mga templo? Gina, dito nag-explore kita. Dalawang nila-action ka Buddhism, ano mga ginaobra nila Chinese New Year. So, dire ko kinahambal, nga siguro dagsa na ning mga bihon karon nga adlaw. Basta ganit Chinese bihon, ginang katapat sang iban mong, amo ginang ginakahuyugan nila. So, amo ginang ila tradisyon. Okay. No? Ginexpectal. Karon dito na to sa mga kakson, ano ang pinakarason kung nga may mga kaangay sini, amo nang ginapang preparan nila nga mga pagkaon, mga potay aksyoner, kaya ganong iba nga mga aktibidad nga ginahimo sa mga Filipino-Chinese community, iti subong hapon. It's kami patsagin ng mga kakson, Chinese New Year, ang ginaselebrar, galing kay wala nang gidya, selebrasyon, nga ginasalatan nga bakalaw diat, sa palibot sang syudad sang Bacolod. Jan? Mga kakson, nakapabilin sa gihapon, manami ang tiyempo sa palibot sang syudad sang Bacolod. Jan? Yes. Ang ilang mga kuan ni Bla ng ilaning dragon may gagkadto-kadto mas sa mga establishmento commercial, why na? Luway subong why? Why na no? Why na? Kay may pandemic na daan. Gani. Wala subong aksyon sila sa mga amo ng activity, no? May explanation man sila kung nga wala activity nga kaangis sini. Even gani bala within sa mga templo ni wala masyado aksyon pero kung gusto mo yan magpangamuyo pwede ka kadto sa may templo action erect. Okay. So, mula ng ilang mga activity. Iban pagid kung ano pag ginaginaobra nila,
No, i-share man natin karon ng ato nga hibaluan. Gamay lang gid yung mga idea kay nagsulod kita sa mga temple actionary ka. Oo. Gilantaw naton to kay na iban ka kadto gid mayara ka sulod. Kay ang kakatabo na bisan Pinoy ikaw kung may lahi kabi nga in check, pwede ka gid Japon kasulod dito. Kung Pinoy ka gid nga full-blooded, pwede ka man Japon ka kadto kasi do simbahan lang yung Japon gilang tawag nga templo actionary mong. Oo. So bukas siya sa may tanan iban pro pa picture. No? Pero ang i-maintain lang nila Japon ang ito nga solemnity sa sulod Yes. sa mga templo. Dapat kay simbahan, sa mukha nga sa simbahan. Oo. Hindi ka ba pwede ka dagyang dala kaga auto ka ba kadlaw nga tuntunog do kamo lang tawag daw sinihan. Oo. Na, hindi man nga pwede nga mo sinang pag trotar o kung nabi yung aktibidad o kung yung attitude kung nara sa sulod sa templo action erect, no? Oo. Ay siya pag naton kay kung may pula ka mga areas, ano na para panumdom pag no sa mga nagaligya sa mga sidewalk vendors Okay. dara naton. Nga dapat ano gid ng tempo dapat sundon niya ato ng mga ordinansa kabaro ka mga city legal office airport ka polisa nagalibot gina sila from time to time. Tigay na mo nagpalapit sa aton nga reklamo nga wala sila resultan magbaligya diri. Pero kung lang taong direct technical civil action kaya sila bisa may dalan so hindi sila pwede ka baligya kaya ginatawag nila illegal peddling. Buti ngon illegal nga pagbaligya. Bisan pa nga nagambal din tagiya nga pwede ka baligya gali kiti na kondalan sa labi na kon highway gid sa action hindi pwede kay ginaklear subong sang Bacolod Traffic Authority Office o sa City Legal Office kag mga kapulisan man. So malo na ko nang nakatap na sa inyo mga mabutbuot gid la kag pwede niyo mayo pero may gid ang police nga strict implementation sa policy. So pati na sa road clearing sa palibot ng siyudad sa Bacolod bawal mga obstruction. No sa tong nakakson draw mo kita-kita mga nagaparking nga masalakyan like diri sa may Burgos mga kaaksyon mga di pa tayo nga jeepney nga nagpapanaog sa mga pasero sa malapit sa ginsang ansang dalan sa mga intersection point. Hindi na pwede kay ti makatugay ka sa obstruction o kung makapadelay ikaw sa movement sa masalakyan mga kaaksyon. Pinakatinuto yung sinidiri, agad malikawan ang trapiko sa palibot ng syudad. Aksyon yung nga gina-implementar isang hugot ng aton nga mga otoridad action erect, no? Damo kinabi may napangdali to, baligya kinya, baligya fishball, baligya baligya babana. Wow. Ubos. Dalagid pero mayo lang kay ginapagin pamangkot man ang taga CLO kuno na matabo sa baligya. Magkaklaro nga baligya ibalik sa imo. Ya pero motor mo ya kwao lang nila. Kay ang motor ya mo na may violation ko nang salakyan gid. Pero baligya mo ya ibalik lang kay ginabakal mo na sa mga tao dala nga nagalibod. Di pwede na iyatag na siya. Kaya may mga report yung mga nagkis-aga, ang baligya nila, wala ginabalik. So kaya nag-check na itong digto sa may dalong sa station number 1 at ito mga baligya nila kaya natiyara man itong mga ginpang dakop, ginpang tikitan, tingnan ba man nga ibalik para sila mga baligya nila, pero ang ilang motorsiklo ang impound, unless otherwise, makuha na nila, mabayaran nilang penalty. No, kay gas, la citation ticket, amo na biyak sila so, ano na kung sa mga motorista, lang nga nagapal, kundi din lang, dapat reminder nga dapat ibutang istakto nga parkingan ang imo nga salakyan para hindi ka matikitan, kay kanugon sa itiket mo, bakal mo pa ng bugas, o kung pwede mo para sa mga inom-inom, kay kung gabi allowed na. Gani, man tita mo sa mundo nga mga bligyars dalam sa Station 1 da? May ato to kay ina, duwa ka ko nga cart, nga puno-puno sa mga baligya nga saging, mga ano pa na sab-up na iban, nagko patuguro, natutugin na mga pinya na pang kiyad-kiyad na bukod gulaway mo ko rin magbakal pinya gali kay tingin dakop man hindi mabakal to ko din. Hindi ka ba nagbakal? Hindi ka ba niya pagdakpo kung magbakal ka da? Gani man pero kay tingin negosasyon pa sila mong sa mga tag-iya. May ara pa kito nagaliga mga ano doon ang finger food, fishball, tempura, squid ball, kwek-kwek, no mga amo na tokneneng. Sige po, ginakwa man to, wala pili. Basta ga-obstruct ka sa dalan, ginakwa agad ka CLO. So, gindalagi to sila sa kapan. Hindi na pwede dyan masaway lang ako. Nga pigit-pigit-pigit-dala na nayo? I don't know kung ano ginimo nila, pero ba siguro na-clearing, gid sila bala actual clearing. Kaya ang kakatabo na permi man sila nag-information dissemination, information and education dissemination campaign. Pero siguro, apila naman guro i-remind, ibang to ginkwagid. Pero, gintikitan sila. No? Gawaron nila sa Treasurer's Office? Yes, gawaron nila. Ay, motor, actually, kang gintikitan, violation sa motor, obstruction, illegal parking, so bitaw.
bitaw nila para kung makuha to nila, kay motor nila makuha nila. Pero subong niya, pwede gito nila madahil baligya, balik, puli. Okay. Kahit hindi man ay pag-impound na kayong ganugon, pwede man nila maligya silang lugar, basta hindi na sila mag-committer sa iliwat pagid nga violation, actually, like in terms of mga illegal parking, obstruction, Gani. no? Pero kung seryosohon, kung mga mo na case, panawag yung illegal peddling, yung mga kaso, ay ganang kitiyambal sa police kayo nila, batihan ko manila pagpatag, warningan sila regarding sa pagbaligya, sa muna illegal na pagbaligya, or illegal peddling, actually, ang ilalang violation sa subong, isa mo ang obstruction, kag ang illegal parking. Okay. Tidak pila penalty sa 300? Do mga mamo, sinaguro, kay ti bita mo na kwaon hindi ko familiar sa exact na amount, pero kung mo na bita mo kwaon kay ti regarding sa salakyan, violations ang salakyan action direct. Okay. Ano sa ito makakasama na, ang aton nga panumdong, ganisundon nato ng tanan ng mga lahi, ka mga ordinansa, nga batuan, diri mismo sa sulad sang bako, dagol malikawan, nga matikita, hindi makagawas ang korota, kwarta, kay basi di malason ka, Chinese New Year pa, di bala? Maka-aksyon sa pamana pinagkasentrasyon sa palibot sa sulad sa Bacolod sininga po. Sa tutanang nga maka-aksyon, basta mo sining panyam po namin manhigop sa rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid aksyon John Diaz. Sitwasyon sa nga Bacolod ti daw masiling naton nga matulutawhay. Like in kumparar mo sa nagligad nga mga Biyernes nga wala sang nga may trabaho, iti pag oras alas 5 ya gaginutok na ngati manong pauli na aton nga mga kauturan mo sa tagsa nila sini ka mga puluyan, iba na out of town pa na. Mo na nga dapat sa amo ning mga inoras gutok na ng kwan, gutok na ang diya ka mga dalagko nga mga salakyan diri, no? Especialmente mga terminal ta. At least bisan paano maka paninda ka na pagpuli mo sa balay, maluto ka na lang, no? Sini dyan tawhaya ang pila diri ka mga daranon sa syudad sang Bacolod. Iko parar mo sang nagligad nga mga Biyernes. Mayong hapon dira kay Armando Saison Guevara Jr. Sa Quezon City, ara siya ga-monitoro. Toto Jose Mongcal Torilla sa Binalbagan. Si Francisca Poso Madirazo. Ara sa si Ernesto de la Rosa sa Saudi, ara sa kiliga monitoro. Salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor kag pagpamati diri sa inyo palatuntunan. When we come back, mga report na gikan sa atong sini nga mga patrol unit reporters. Pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Cellphone Plus Gold. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin, nagadapya na ikaw nang
Ti alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong nga pamatian Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sangsan ang mga kahintangan Responsable ang pagbalita Padayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik din sa ito mabalagad, Action Radio Philippines Standard Time, alas 5:24 na. Kada sisa natin siling oras ba? Gito ginahunos lang Ang aton siling orasan. Sige, check ta na mga report na gika sa ato siling mga patrol unit reporters. Unahon ta ang report na Action Art ay hupon parte siling inventory sa kadamuon sa mga Bacolodnon nga nagparehistro sa tag sa kabarangay para sa vaccination program pati gayunon sa masunod nga semana. May target ni siguro kung pila kita ang suppose makapabakuna. Yari si Action Art tayo po. Line number 3 sa report. Action Art, may hapon. Yes, may hapon Action Eric Naukag sa imong suki nga mga tag-palabati. Every Friday. Asas. Now, ang latest luwas. Ha? Luwas. Ay, salamat. Luwas ka palagman. Sige lang ha. Anyway, ang latest palang update, kundi ang balita kay naka-interview naton kay City Administrator M. Ang ginatingwaan nila nga as early as possible ang number of registrants pala sining vaccination program. Nga kundi mang rehistro sa barangay, ang plano nila nga earlier mas labi nga masabit dito iya sa national. Kaya ang target sini Action Eric nga ang ila sining pagpati nga mahimo amuning basihan man mo sang vaccine bala o kung ano kadamo ang pwede padala diri sa national government para sa syudad sang Bacolod. Now, bago sinikin-check natin kay Liga ng mga Barangay President, Councilor Lady Grace Gonzales, kung kumusta na anong update sa registration nila since kan kopya sang sining mga formas napadala na iya sang Liga ng mga Barangay President sa tanan nga mga barangay. Okay. Now, tisiling niya subong kung number of registrants na, hindi kit sila magkatag Action Eric because bisan siya aminado mo na ang paglibot sa niya mga personnel dala sa Barangay Pakuling. Okay. Bisan gani niya medical workers ang gina-approach nila nga magpa-register para sa vaccination program. Daw halos hindi magterma sang formas kay siyempre may mga pagpangalagad nga nagakatabo. Okay. Ang plano niya nga sunod nga semana sila mapapigayon sa consolidation kag inventory. Okay. Now, ang gina-expect naman kay by next week ang
syudad sa Bacolod, pagi sa Emergency Operation Center, may pagwa-action, Eric, ng mga flyers bla, nga dira na butang ang mga information, ano ka-importante ang vaccination program, Okay. ano ang nabitahan kung magpabakuna ka, ara dira tanan na content, nga amo nang magamit man, sining mga barangay health emergency response team kag mga personal sa barangay nga tiyog kay tisig kung hindi man lang well equipped ang imo tao hindi maka-convince kung hindi pala makapatag sa tao kung ano ang mga arbintaha kung magpabakuna. Tisig nga probably by next week maghatag kita sa update sila kung may harap na sa inventory ang kada barangay. Isa lang ginapasalig niya, bisa na mo ning kabudlayan, ang tagsa ka mga barangay nga koptanan niya, nga members ng liga, nagapaninguhagid no, nga maaktuhan, makahimo sila sa ginasining nga papel para sa sining programa. Yari si Councilor, Liga ng mga Barangay President, Lady Grace Gonzales. Naka-start na kita, no? So, nailain na style action art per barangay. So, doon sila makadto sa barangay o iba sa official, sa BHW. So, ang aton na worry is kinalang pa natin ang intensive IEC kay hindi damo gid ang hindi gusto magpabak. Wala pa ko ka-gather isang forms, action art. So, most probably, mga next week, i-consolidate namon. Kaya pang distribute ko pa lang to. Actually, this week pa lang ako nag-start distribution. Kaya nga-produce ko pa. So, nang next week pa ako makatag feedback. Same as with the other barangays, na wala pa man nila na-consolidate kaya pang distribute pa sa Kaprokan. Maya, kita Eric, ang parayag yan ni Liga ng mga Barangay President, Lady Grace Gonzales. Okay. So, ulat doon tayo niya, kung ano ang outcome sina. Hopefully nga, ang cooperation sa public, kina-appeal naman ganing kamay pa, di mag-participate positively sining vaccination program nga ganon ginadihon sa Bacolod City. Pilapan sila nga kuano sa sila nga panagtag sa ato mga barangay, di ba? Ayan o? Pilapan? May pilapan sila nga form na. Oo. Pero actually, kung magka-perma kagaling isang form, may assessment pa na isang mga technical kag mga medical doctors kung bala qualified ka sa Eric ka mong pa-vaccine. Itasin palo nga pag perma mo siya na automatic kuan ka na yun mo ng qualified ka na yun. Oo. May assessment pa na galing mga medical doctors kung bala pwede ka. Oo. Kay nalaman na ang consent, kuan mo, nabatermahan ka na nga daw consent pala, nga nagpasugot and voluntarily ka nga mag-participate sa action, Eric. Amo nga balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, Action Art tayo. Hukon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Action Art tayo ponti mo na. May mo nang pamagir tikang sa aton sini nga mga barangay official nga tinsan paano ga paninguha gid nga mapabakunahan ang aton sini nga mga pumuluyo no nga at least layo sa balatian kag hindi na maglaptang mga kwan ang mga at least bisan paano maka bulig-bulig nga aton lang dahil panawagan ti kooperasyon lang sa aton nga mga barangay official kati initan ang ginahimo sa aton nga mga barangay official para ginini sa aton nga mga pumuluyo, no? Ang ibang sila karon nga detalye dugang sila nga mga information sipad-siparan na karon ni Action Art Tayupon sa pagpangagad sa aksyon na firing line with Action Boy Duran. Sa iluhanta report ni Aksyon Eden Abuso, gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, parte sining empleyado nga nadakpan ho. Wala bot nga naka-sideswipe sa isang tawo. Bot na nung agad ganyan na daladala pa ni Armas nadakpan isang atong kapulisan na sa may banwas ng tubuso. Matsa ko kung wala siya kaliguro ka-sideswipe tao ni basi kung wipe pa rin siya madakpan kag wipe pa sa madiskubrihan.
nga may dala sa gliyang armas lutang. Ay, oo. Puwerte man, no? Doble ang kaso, yay. Kaso kapag sa iswapay sa tao, plus ang illegal possession of firearms, paglapas sa Republic Act 10591, amo ang yasiling nga atubang. Yari sa aksyon na boso, line number 3 sa report, aksyon na din may hapon. Action na Eric arestado ini sa government employee matapos side swipe siya una sa isa ka persona kag nakuhaan sang armas luthang. That's just 15 kagabi ini sa Sitio Aura, Barangay San Jose, Banua, Santo Boso. Ang arestado, ginkilala kay Eddie Gumban, 54 anyos, kag residente sang proper San Isidro sa Amuman nga Banua. So kay Nokpo spokesperson Lieutenant Abigail Dinasco, sa siya nga pagpangutisa sang Toboso PNP, nagpadulong ini sa lugar ang kapulisan agud magresponde kung tani sa nasambit nga aksidente, apang nagpalagyo sing Gumban samtang ginamaneho ang iya sininga salakyan. Dugang pa ginagas ang kapulisan si Gumban, apang sige niya siya Eric sang iya pagmaneho kag sang nakapalapit ng patrol car sang kapulisan nagpagawa ni siya sang armas kag gintutukan ang kapulisan rason nga gintiro sang pulis ang panguna kag pangulihi sini nga goma agud nga mapapundo man ang salakyan kinaligar nga impluwensyado man sa makulubong ilimnon si Gumban kag nakuha sa iya ang kalibre 45 nga armas luthang nga may 7 ka mga bala kag isa pa ka magazine nga loaded man sang 8 ka bala sa dugang panaton nga balita naglamot naman sa 17,000 pesos kabalol sa inasuspetsan Cebu nakuha sa isa ka persona matapos ang bypass operation sang Talisay PNP kahapon manini sa Malunsi Baybay Purok Punao Barangay Zone 5 syudad sang Talisay. Kinkilala ni Talisay Chief of Police Major Jigger Jimeno ang arestado kay Rodel Junto 54 anyos kay isa ka street level individual. Dugang pa ni Meno si Huntong yara sa drug watch list ng Talisay PNP rason naging surveillance inisang otoridad. Nakuha kay Hunto ang wala sa face ang inasuspect sa Cebu kag iban pa nga drug paraphernalia. Palayon pa ni Meno nga sa pag-istorya si Action Eric. Si Ed Gumban ang alajan, di ba? Ang sa Action Eric sa 10591. Sa 10591 mo si Ed Gumban. Correct. Sa Toboso, di ba? Eddie Gumban. Eddie Gumban. Eddie Gumban. Doon ako ganyan, do ka familiar mo sa pangalan? Siya, hindi. Wala ko pa nakita ang picture Action Eric. Pero ang iya residente din now? Sa Talisay man, dito sa Talisay. Okay. Sige, double check mo sa imo itong mga asset, mga asset na patabis Toboso, be? Tama mangko, Action Eric. Oo, sige, like ko, check, kung siya man ang sa paminsaron ko. Ito sa Action Eric mo. Ha? Dito sa Banwa, Sang Toboso. Ano, no? Government employee. Oo, gani. Ang sa pinsar mo, sa pinsar ko, mo sa pinsar mo. Oo, dito familiar, no? Sinong chief of police Toboso, gani? Si Lieutenant Magan. Magan. Naway ko din number siya. Because si Captain, Captain Paul Kenneth Magan. Magan. Basta ma-check mo sa action din, Sige, Action Eric. Damo ko di pamangko sa kunya, basi siya na blaw. Gani. Sige lang, baloon ta. Kag makita, tama na sa pictures ko makapadala na. Pero anyways, going back, Action Eric sa bypass operation sa Talisay PNP, inistorya, maninihimeno, ang nadakpan nga si Hunto, kagin palayag sininga sa Barangay Banago, syudad sa Bacolod siya nagakuha sang supply sang droga nga amuman ang ginawaligya niya sa ila sininga lugar. Si Hunto ang prisukron sa custodial facility sang Talisay PNP. Para naman sa ato nga ka-action bala sa bunga panahon importante sa gihapon nato ay kinalawas kag wala pa nakabot ang COVID-19 vaccine. Dapat taluhan sa gihapon nato ng ato ni kinalawas. Health is wealth, mga ka-action. Rason nga akong ginarekomendar sa inyo
Boto. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat gid Aksyon ni Boso report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Mga to nga pulisan na way gid untat sa ila sini nga mga drug operation. Apisar pa sa pandemic, hindi ang sabagay yung pandemic hindi niya makapugong sa mga routine hilikoton sa aton kapulisan. Especialmente ang campaign si legal drugs, illegal gambling, wanted person, lost firearms, kag iban pang mga krimen nga nakatabo diri sa Bacolod, no? Kita mong Bacolod City, bisang gulugagmay lang, pero supot man. At least, wala balaga bago, iban. Iban, i-double check mo, madiskubrihan. Pila na kabulan tinuig nakagawa sa presyuhan, kagintagaan sang ginatawag nga plea bargaining agreement, probaw. Kabudlay man nga sitwasyon ba? Way ka bag-ubla. Namiang isla nga. Nadakpan na sa aktor sa drugs. Pero blang wala pag-bag-o. Way ka bag-o sang pila sini nga pamatasan kag ugali bla kay mabaligya gid. Yamak mo na nga ability. Kabudlay nga mga utod nato, no? Ay, oo. Ano man nga klase pangabuhi naton nga way ka bag-o bla. Mga tao nga tagaan mo tsansa. Sili mo basi magbag-o pa ay nagdugang pagitang kabaris kakabangis. Dapat lang hindi na sila pagpulupagwao sa presyon na kumadakpan liwat. Busilingon ti way sila madudla, way kadudla. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:39. Mabalik kita when we come back. Dugang ka mga aksyon balita. Pagkatapos lang sa ito importante, dugang pa nga mga pahibalo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi,
Komitido sa gihapon ang Aksyon Radyo Bacolod nga mag-alagad sa kahinan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sagsag ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampenaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Balik din sa ato sa nga pagpangalagad Action Radio Philippines Standard Time alas 5:48 na. Balikat ka ato sa nga Patrol 2, balikat sa Action Jan Diaz sa pagpamasyar sa pila diri ka mga Chinese temple sa syudad sa Bacolod, no? Para may ideya ato matagpalamati nano ang sitwasyon, nano ang mga aktibidades sila kag nano ang mga custombre nila bla, no? Yung mga tikoy, yung dragon dance, no? Ibalaon ta ang bisita ng Action Jan Diaz sining Chinese New Year naton nga selebrasyon karon nga adlaw. Action Jan, na please come back. Bukas Action Eric ang pila ka mga Chinese temple diri man mismo sa may syudad sang Bacolod para sa mga luyagon o kung gusto abi dira magpangamuyo kag sundon ang pila ka mga kinaagman sa mga Filipino Chinese community labi na kon ginaselebrar ining Chinese New Year Action Eric nga subong man nga adlaw mismo ginaselebrar. Pero diri kay nasa aton nga interview sa isa ka volunteer staff nga mo karon na manage sining FGS Wantong Temple nga si Mr. Rayan Sigana nasa subong abi wala iya sang mga aktibidad nagkantanan sining Chinese New Year nga ginapatigayon sa halos tanan nga mga Chinese temples diri man mismo sa may syudad sang Bacolod bisan pagani nga mga outside activities wala subong may ginapatigayon bagod sining COVID-19 nga pandemic Action Erika o galing according diri kay Sigana nga sa gyapon magapabilin ang pagpatuman sang pila ka mga custombre nga ginasunod mismo sang mga Filipino-Chinese community kaya ang pagtililipon sila sulod sang puloy-an nila lamang Action Erika. Ang pagtililipon nga ini according sa iya do amo na gid man ikunong tradisyon abi ang Filipino-Chinese community kung makita ang galing naton sa to pa nga wala ang COVID-19 pandemic ginanaandalan nila ang magkilit anay, magnistoryahanay, kagdungan sa pagselebrar sang Chinese New Year Action Erika. Pero subong, ako din rin sa iya, may muguro mabalikin ang pinaka-tradisyonal. Ang tradisyon ko no is matikon sila, matinggob sila Action Erika sa isa kalamesa, and then ang kinalagi ba sa tawag natin nga bihon. Di ba matabak na bihon, ang mga ko nung ila tradisyonal nga ara dira ang iyabi pasta ang bihon mismo hindi na mapanakot ara dira kagdunga na karon nila actually nga i-mix lahon ang tanan nga mga ingredients do mo na kuno tradisyon sa nga mga Filipino Chinese community. Pero ang pag-impon na tanan medyo dala na luto. Yes, dala na luto actually. Okay. Kaya after na kuno impon ang bot siningon sina kunos kun ang iya nga meaning teamwork
sa ilatanan, Okay. dungan nila actually ang ilang nga prosperity man mismo. Amo na nga ang longer life of course posible ina, no? Yes. Pero amo na ko ng ila gid nga pinakanong teamwork. Oo. Kasi nga dungan na nila nga ginamix la ko ng mga diyon amo gid ko ng pinaka-traditional sa Oo. sulod sang balay. Okay. Pero ang mga activities, mga religious activities dira nila abe, pwede na nila sumay kang dak, dira lang sila sa ila balay, pero pwede sila ka live stream. Especially kung mayara naga-live stream Action Erect nga ila master mismo ginapatawag Oo. nga dra sila bimuon nila ang ilang nga mga activities Okay. pero ara lang sila sa sulod sa ilang nga puloy-an Okay. Action Erect. Okay. Kaya sa gyapon according diri kay Sigana, ang ibang nga mga putahe nga uso basta gani adlaw sang sa akong Chinese New Year, kaya available ba nagyapon kag madamo gid man ang nagasakro sunod sina mismo. Oo. Like ang mga tikoy-tikoy na konote of course common gini na iya basta sa adlaw sa akong Chinese New Year. Ang ampaw nila nga tawag nila, ang pula na lang nga sobrang nga ginasudan sang kwarta. Oo. Ti parte pa nagyapon Action Erect sa ilang mismo nga tradisyon. Kaya nga Pero ampaw- mo nga ambalya. Ang ampaw na ginahalad na nila sa simbahan naman. Yes, meron sila ko sa may ginahatag mga sa iban. Okay. Itong prosperity kwarta nga daan. Iban ginahalad nila o ginapangbutang sa nila sa sa ilang mismo nga mga designs, sulod sila puloy-an. Meron na sila kuno nga ginasunod man nila bala ang na pungsoy na bala ginahambal sa mga pungsoy expert. Na meron man sila kuno sa nga ginatamdan or may mga balasihan man sila nga ila kaugalingon. Ang ano may simbolo sa tikoy diyan? Amo tong ginpaano niya do ano to do amo na kuno Japon do being together, teamwork. Okay. Kaya amo na kuno ang pinakaano gid sa business labi nga family, Gani. no? Do amo na kuno actually ang buot silingon siling ito nga ton nga tikoy. Oo. May ari pagid sa ako nga gin ano kaina ang buot silingon pagid lang nga mga Chinese symbols. Oo. Especially no subong nga panahon ining Chinese New Year, no? Amo na gyud bali na mas namin pagid ko no tani kun may ara activity gid kay may mga dragon dance na dra, Gani. no? Kaya ba ang dragon dance isa ko may mga sulod sa establishment anan mo na kung tapos ang pinakauli nga taon and bigyan butang mo na sang angpaw ang ila mismo nga babla nila ginapasudlan, Oo. no? May dra mo na ibutang Action Erect. Ang panawag ni bibi ng sweet cake ni bay ang Chinese word ya Oo. at tikoy himo sa mga glutinous rice, may lard ini sa may tubig kag kalamay. Aha. Ang ngalan niya ni kuno is sweet cake. Ang Chinese is tike. Okay. Sweet cake panawag ya. Amo ning ginanong nila basta mag lunar calendar na mismo. Oo. Traditional food ini nga nang sikat man of course diri sa aton. Ang tikoy da mo gining symbol ka lunar calendar gid la. Lunar New Year gid. Okay. Tikoy gid sa Action Erect, no? Ang tikoy. Ari si Sigana wa sa tong interview. Ano, ari Action Erect si Sigana kina. Sige. New normal so po. Then this new normal, sumusunod kita sa mga get-out lang protocol. So kung activity na mo, actually ito ka naman Japon, we try our best pa lang Japon, ibalik Japon ang spirit ang celebration kasi Chinese New Year sa temple. But then, with wait na kami, ang get-out na lang for me wings online. Through YouTube, through Facebook, through Zoom, mga sa mga activity namon. So, within this celebrations ng 2021 try ginamon nga mag-celebrate sa house lang or house lang sa mga family or sa mga devotees namon nga at least we still can gather the family or the devotees nga mag-celebration sa New Year. Aside from that, kapag tuman sa Japon sa temple open Japon sa tanan, but then plano kami sunod na kami Japon sa protocol nga lesser lang lang tao or like we do the social distancing, etc. So, kung magkado din sila, anong nila purpose? Most purpose kaya magkado is to have a prayer, to have a wishes for the upcoming years. Pero most likely, both isang Filipina outside is open. Yes, open din isang temple para sa tanan. Pero like, bayad. wala bayad. Kaya yung ang main reason sa temple is to give others convenience and happiness mo. Joy and then hope.
sa tanan nga kung iskan sa mula ning nga gamay nga bagay temple gahatag isa mindset ga-apply sa mindset ng tao nga nga may hope or something, may happiness man sa amo ning tigot. Okay, so wala nakita. Ano mga activities like for example, kung sa balay lang din? Sa balay kung ibalikan sa mga traditions, wala ginobra ka mga Chinese, no? Sa mga balay na nila, actually, ginobra nila sa Chinese, if or ginatawag nila Chinese subong year. Ang nga day, what they do is they gather themselves and then they prepare some mga bihon. And then ang bihon isa, they will put it on the round table together them, and then kinatoss din nila. Silang bilog na family, kinatoss din nila sa mag-mix na ng ingredients ng sa noodles. Hindi naman ang activity sa balay. They represent isa sa teamwork or sa pagbuligan sa pamilya. So very important yung sa mga Chinese balang family kay this is a way or symbol balang as a family we are together one. After kabatian, si Mr. Sigana sa Tonto Vidicto mismo sa may Wantong Temple. Di na rin ang temple nga nasiling mo ni Jans? Sa may Burgos, along Burgos, bakad to sa may Lopez East, area. Okay. Nambukasan at sila gali. Hasta ng oras dyan? Until 4 p.m. Hasta las 4 lang sa hapon? Oo, kung amo ni nga mga inadlaw. Kay wala man to design, tigong gabi, wala man sa do mga tuga. Kay simbadin man sa mong, usually wala na sila sa gabi. Actually, kay before, Chinese New Year, hasta gila yung magabi, mga alas 11, bukas pa na sila. Alas 10, naka-cover, man to digto, may mga tuga, pero subong wala gito no actually. Hasta las 4 lang, sira na sila. Pero bukas na sila. Pwede ka na nakapangamuyo, pero ayaw lang din nila, sundo nila ang practice. Nga kung gatubang ka to gani magsaka ka na actually sa second floor na sa ilang nga do ginatawag nga do pwede ka nakapangamuyo bala. Magsulod ka na dara, mayara tatlo ka mga pertahan. Ang dakong apertahan sa tunga nga may nakabutang dira nga lamesa o kung naman do ginaaga pang bata mo may mga may daw dako nga bawl. Alagyan na ka master gid mismo nila. Master sang temple. Ang sa wala iya nakababae alagyan. Ang lalaki ari sa tuo actually kay ang baling kung kaisa ibang gud wala kabalo. So kung mag-ulan drabe, kundi ilan sila maglusot pero may ara da basaon nila may naka gid ang lalaki babae ang sa tunga na parte ni sir para sa master. Ang master binila kay ina wala kami to kay nakasaulin nga daw charot lang. Karon wala din master. Why? Why mong hagin na sa babae actually hindi lalaki. Okay. Kay usually kung din sa pungsod Pilipinas, ang napang-assign nila sa temple, babae gid. Kaya tong si na-interview pag nga si Sigana, ga-preparar naman to nga mangin monghe. Okay. Kaya nakaswila na sa Taiwan. Ang FDS na sa gali, nga lang, sa sang lugar sa may pungsod Taiwan, nga dito gid ang pinaka-main temple, ang Fu Guangshan. Di ba? Fu Guangshan sa Taiwan. Dito gid ang main temple sang amo nila mismo sang Yuan Tong Temple. Dito na sa kuno sa may Buddha's Light Mountain. Kay bukid to na kuno sa Taiwan Action Erect. Ang sa shopping, ang mga content, why man siya aktibidades sa shopping, no? Why man, ginvisit naman kay ina, wala man sila activity dito. Why mo sila dyan kakuan dyan? Kapalupok, libintador, na mga firecrackers. Why? Kita mo na doon, Miara, natagamawa mo ng tingog. Wala. Subong, why na? Wala, subong, wala. Sila ka ba, usually mo ginamong, dala kibot ka lang sa tunga-tunga, dala sa ila do Pulo Plaza. Gani? Ginapalaba na nila, nagsigilan na spark, action na reka. Pero subong wala sila. Wala sila making pang plus. Wala sila ka mga any gid activities do wala gid subong sila action na reka. Okay, sige. Tiyan mo kay may pandemic next year kaluyan Gani, no basta sa tutara mga action go Papioy. Papioy. Correct. Correct. Papioy la. Tapusan para ka magkaon ka batchoy. Batchoy kaldo opo ninyo. Sa ito mga kasunong pinamuritan tipo sa patosubong nga hapon, pero sa tutulan yung makasatandaan nga sa mga puno ng COVID-19 nga balatian na ito sa gapon ginakabalakan, pabukuno
sila. Kag sa tunang mga ka-aksyon, kababay na. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Ulas mo sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kay Action John Diaz sa munang kabugusan sa pamaster ng Action John Diaz sa Chinese Temple do, sa may Burgos tabla. Basi dugang niya pa nakaroon nga i-discuss sa pagpalaga sa Action Firing Line with Action Boy Dura, no? So, kulo kalapos kita sa panahon sa ato sila pagpalagad, may hapon dira sa kay sina ginatamya yung mga abalahon. Gamonitor ako na asawa Chris Di Claro. Niloy ko si Auring Abalahon para sa aning panukoy. Halin kay Ray Abalahon Di Claro sa Riyadh, Saudi Arabia. Si Miko Bonda Orencio Araman. Kag si Sir Edwin Debbie Gonzales. Kent Bulacca Juanisa. Check atenda sa Surayda Lucero. Sa kay Chris Bill Matreyes. Sa may East Home, Barangay 3, Istipanaya. Paring kayo sa guys sa Tokyo, Japan da. Action report after revision, Biyernes kay presentation magatakop ini Tipario, balik ini buwas Sabado. Ato siling mga patrol la unit report in action nga nagpalakad karong hapon. Action Artay Hupon, Idinaboso, of course Action Jan Diaz. Action niyo bugina nga atong piloto sa patrol 2 sa Crosswind Patrol. Yung Center Action and Defensor. Ato sa technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Nilmar Madera, back up kay IT Expert. Action JM Viking. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok Syudad Sangbago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Talos lang kita diri temporaryo sa ngalan sa regular ang korman sa Salipa Patunon Action Marlon Ribaya si Loverboy. Kita karon na alas 10 to alas 11. Action Night Patrol. O naman sa Action Eric Magban, salamat gid sang inyong pagpamati. Kogay Patsoy, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,